Nung tayo'y bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o maligayang Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko
ako'y naghilom na. Mga sugat nito, pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahiring ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikdik. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsikta, buhay ay langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another.
May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo.
Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Maayong adlaw mga hinigugma ko ay Kristo sa sining ikawalo nga adlaw sang aton misa di Aguinaldo. Isa na lang kaadlaw ang nabilin kag pagasaulugo na nato ng Paskwa, gani padayon kita sa pagpamalandong kaupod sa aton Iloy Birhen Maria sa iya pagdala sa iya taguangkan sang anak sang Dios, ang aton manluluwas. Patulua subong sang ulan ang isa nga matarong gikan sa langit. Kag ang duta magkapatubo sang isa ka manluluwas. Mga muyo kita. O makagagahom kag walay katapusan nga Dios, samtang nagahilapit na ang pagkabunag sang imo anak bilang tawo, pamatii ang amon mapainubuson nga pangamuyo. Agud makilala namon ang kaluoy sang pulong nga nangin tawo paagi sa Birhen Maria kag nagpuyo upod sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 57, tubtob 66. Nagabot ang tion nga inugbata na ni Elizabeth, kanagbata siya sing lalaki. Ang iya mga kaingod ka mga paryente nakabati kung daw ano kadako ang kaluoy sang Ginoo sa iya, kang nagkinalipay sila upod sa iya. Sa 8 na kaadlaw ang bata, nagabot sila sa pagserkumsidar sa iya. Kuntani hingalanan nila siya nga Zacarias, nga amo ngalan sang iya amay. Pero ang iya Iloy nagsiling, hindi. Pagahingalanan siya kay Juan. Nagsiling sila sa iya, pero wala kagid sing paryente nga amo ina ang ngalan. Dayon nagsinya sila sa iya amay sa pagpamangkot kung sino ang yaluyag nga ipahingalan sa iya. Nagpangayo si Zacarias sing papel ka nagsulat, hingalana siya kay Juan. Natingala gid sila tanan. Sa gilayon makahambal na si Zacarias, ka nagdayaw siya sa Dios. Ang ila mga kaingod hinadlukan gid, kagambalita na hanungod sini mga hitabo, naglapnag sa mga kabaryuhanan sa mga bakulod sang Judea. Ang mga nakabati sini nga mga hitabo nagpamalandong ka nagpamangkot, mangin ano ay han ini nga bata, kag maathag nga ang gahom sang Ginoo yara sa iya. Ang ato nabatian sa aton ebanghelyo sa sining adlaw ginatawag nga Benedictus o kun mas tanyag sa tawag nga The Canticle of Sicaria. Kun sa hiligaynon ang ambahanon ni Sicarias. Ining mga tinagaagambahanon gikan sa baba ni Sicarias, nagkawas pagkatapos niya mangin apa sang nagpangduha-duha siya sa gahom kag ikasarang sang Ginoo. Sa malipot nga sugilanon, ining ambahanon ni Sicarias nagwa sa iya mga baba pagkatapos sang malaba nga tinion sang paghipos kag pagpamalandong. Ang iya pagkaapa sa sulod sang 9 ka bulan hasta sa pagbunag kag paghingalan sa iya bata nga si Juan, naghatag kay Sicarias sang dako nga oportunidad kag tiyempo agod mamalandong sa kaayo kag gahom sang Ginoo. Sa malawig na binulan nga wala siya makahambal bangod siya nanginapa, nakita kag naintindihan niya ang ila bahin sa dako nga plano sang Dios para sa kaluwasan nga iya sinigid promesa halin pa sang una. Kag diri sa iya nga pagpamalandong, amat-amat niya na angkon kag nanginbugos ang iya pagtuo kag pagsabat sa panawagan sang Ginoo sa ila ni Elizabeth nga mangin kaparte sang pagtuman sang iya plano. Iya nakita nga bisan sila tigulang na kag mga bawas, ang Ginoo nagahimo sing halos imposible nga mga butang. Gani, sang nabunag na ang bugay sang Ginoo sa ilang nga mag-asawa, bugos na kag himpit ang pagdayaw ni Sicarias sa Dios, kag ang iya ambahanon isa man ka ekspresyon sang paglaom para sa mga nagligad nga henerasyon
tubtob sa henerasyon ni Juan. Kung sa diin ang kasugtanan sang Dios sa iya katawhan, amat-amat na niya nga ginatuman. Kagang iya bata nga si Juan, may dako nga bahin para sa pag-abot sang natakna nga manuluwas, amangin anak ni Maria kag Jose. Mga utod kagabyan, ang ginagyan ni Zacarias, mahambal man naton nga ginagyan man naton o kung ginaagyan gid naton sa sining aton kabuhi. Sa aton pagtuo sa Dios, kung kaisa nagkapangduha-duha man kita sa iya kaayo kag ikasarang bilang Dios. Kag imbes nga isurrender naton ang aton kabuhi sa iya, nga wala sang may matabo sa aton nga indi suno sa iya pagbuot, kung kaisa ginabutang naton ang tanan sa aton mga kamot. Hindi kita magpati nga sarang makahimo sang dalagko, kag daw imposible nga mga butang ang Dios sa aton kabuhi. Apang ang Dios bilang isa ka amay, kabalo magdisiplina sa iya mga anak. Kag ining pagdisiplina nagadala sa aton sa pagpahimpit paggid sa aton pagtuo sa iya. Nagaprovide gid siya sang okasyon sa aton kabuhi agud marealisar naton nga dako gid ang iya gahom kung makapahimuyong na kita sa higad kag makapamalandong sa aton kabuhi kag sang tanan nga nagakalatabo. Mausoy naton ang aton kabuhi kag diri marealisar naton nga matuod nga ang Dios ang yara sa mga tinion nga abi naton wala kita sang kaupod sa pagpakigbato sa mga paghangkat sa kabuhi. Ang Dios permigid naton kaupod. Kag amo ini ang mensahe sang palaabuton nga Paskwa. Kada tuig ginasaulog naton ang pagkatao sa aton mahal nga Ginoo. Kag sa sining aton pagselebrar, kita gina-remind man nga ang Dios kaupod naton, Emmanuel. Wala sang tinion nga ginpabayan niya kita o kon ginsikway man. Sa pihak sang aton pagkamakasasala, nagkari siya kag naking hiusa sa aton, tanda sang iya presensya kag padayon nga pag-upod sa aton. Kabay nga sa nagahilapit nga Paskwa, aton dayawon ang Dios sa iya tanan nga kaayuhan sa aton, kag sa espiritu sa ambahanon ni Zacarias, magdayaw kag magtuo kita sa iya mga promesa. Ang anak ni Zacarias kag Elizabeth ginhingalanan nga Juan, nga kun sayuron, ang Dios may maayo sing kabubuton. Kabay nga saligan naton ang Dios sa iya kaayo karon kag sa gihapon. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. Mga Pilipinas, maayong aga, Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa, pet sa 23 kita sa bulan sang Disyembre, 2022. Kag para naman sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 2 days to go na lang mga kabinan, kag Pasko na! Duha na lang gidya ka adlaw ang nabilin, kag magasilibra na kita sa adlaw sang Pasko. Sa liwat, welcome diri sa aton iparatuntunan, diri lamang sa Bombo Report sa First Edition, kag ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia, kag sa aton iyang mga top stories of the day, nga aton iyang tutukan sa subong iyang aga. Sa mga balita lokal, mas nagduble pagid ang trips or ang biyahe sa mga fast crafts sa subong iyang holiday season. Especially nagahilapit na lang gid ang adlaw sang Pasko, duhaan na lang gid mga kabinan ka adlaw ang nabilin. No, kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga aton iyang tutukan ang persons of interest bala nanungod sa pagpatay sa kay Noneco General Manager Danny Pondevilla. Nagnegatibo iya mga kabinan sa paraffin tests. Sinong nagpatay sa sining Noneco General Manager sa gihapon nagapabilin ang palamang kutanon. Samtang sa mga balita pungsunon ang December 26 Monday kag subong man January 2 Monday sa gihapon gindeklarar nga non-working holiday. Kag subong man sa mga kauturan naton, 35,000 ka mga daily arrivals na record sini iyang holiday season. So no, sa Bureau of Immigration, pero sa balita nagikan sa luwas ang pungsod ang COVID-19 cases sa senior citizens sa
dito iya sa may China nagasaka. Ikawalo subong adlaw sang simbang gabi kag speaking sang simbang gabi, welcome naton si Bombo Carla May Defensor sa ika-8 day maulanon. Nagadamo or nagbuhi ng mga sumilimba or damo lang sa gihapon. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa Triumph of the Holy Cross. So ikawalo nga adlaw sa nga Misa di Aguinaldo. Bomboan, so sa subong tigamat-amat pa ang aton sini nga mga kauturan nga nagapadulong diri sa simbahan. Bomboan, sa subong tibuta na ang sulod sa simbahan. Bomboan, di ang diri sa gwa. Ang iba nagamansig-mansig bitbit sa ila sini nga mga bangko pero hindi pa gitanto gid kadamo. Bomboan, no, kay ti subong nga ginakaagahon na gabubo, no, ang madamol nga ulan. Pero subong nga Bomboan, do okay na. Wala na kita may nabatsyagan nga pagpanalithi. Subong nga mga tinion, Bomboan. So kabay pa nga magdamo pagin. Ay ti sa pilakadlaw nga sa gunson sa Misa di Aguinaldo diri sa Triumph of the Holy Cross. Madamo gid sa nagasimba, Bomboan. So meaning, Bombo Carla, pisar nga nagbubo kay ng ulan, no? Kita mo basa ang aton nga palibot, bag ulang naghulaw. Pero mga kauturan taya, simbang gabi gyapon, no? Yes, sakto gid Bomboan, no? Ano na giniya ng panatan na gini sa aton mga kauturan nga mag-attend sa Misa di Aguinaldo, Bomboan. So bisan pa nga madamo lang ulan ting ibandriya, may mga salakyan man amo man ang ano sang iban nga magpadulong sa simbahan kiti may mga salakyan man ti mahapos lang padulong diri. Bomboan, kinaglan mo lang ya is ang payong. So madamo pag diri makita naton mga pamatan-on nga nagapadulong diri para simba o kung mag-attend sang Santos nga Misa, Bomboan. So at least, no, in fairness and of course sa iba naton yung mga kauturan, no, naga-ready na ni subong Bombo Carla. Sa iduluong naton kay ti nagabantay na stagsa ka mga panimalay, nagatanaw sa aton sa Facebook, sa YouTube. Iba naman niya kapamati iya sa radyo, no? Yes. Kay ti iba naton yung mga kauturan, especially sa luwasang pungsod. Para kita mga kauturan like diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, kung nagatigulang ka na Bombo Carla bala, no? Kabudlay na nga maglakat ka pa. Yes. So mabantay na lang ni sa radyo diri sa aton sa Bombo or sa Facebook, Bombo Carla? Yes, sakto gid na Bomboan, no. So madamo gid gani sa nagapasalamat gid Bomboan sa aton sini nga ginadulong live nga Misa di Aguinaldo sa radyo. Bomboan na sa YouTube, sa Facebook Live. I think iban diri alang-alang man nga magpadulong sa simbahan. I think kaysa wala sila may masakyan, ang iban diri hindi naman kaya bala nga bangon, maglakat. So kapasalamat din sila kahit may live feed kita sa Misa di Aguinaldo. Bomboan, ting iba diri nga daan niya na andan na nga kung Disyembre, sumugod December 16 to December 24, sa kagahon Bomboan, amo na giniya nanda na giniya kamayara sa Misa di Aguinaldo, Bomboan. So, sa subong iyang aga, kita mo, may mga puno na gidyang simbahan, no? Pamera may nagailinabot pa. Ila na niya bangko nga kaugalingon, Bombo Carla? Or provided sa simbahan? Ang sa may tent Bomboan sa likod ko, provided ina sa simbahan, no? May nakaplasta na dira nga daan niya nga mga bangko. So ang iban ti nagabitbit man sa ila sini nga mga bangko. Then dira sa may kilid na sa may tabon man sa simbahan, dira ini sila nagapungko kay hindi naman sila makaigo gid sa sulod at i-occupy naman ang tanan nga mga bangko, Bomboan. So kanami lang gid kung kaisa man kanami lang tawon, Bomboan, kay ti miari gid ko di isa ka family nga nakita nga since day one, no? Ara gid sila ya. Ara gid sila. Yes, Bomboan. Isa gid sila ka pamilya. Yes, Bomboan. May ari man diri gani nga baby pa, mga siguro 3 months nga baby. Gasimbang gabi na? Yes, Bomboan. So lain gid nga ang roots, salin sa roots bala, Bomboan, mga katigulangan, mga kaluluhan nga attend gid simbang gabi, pating mga kaapuhan, kakadalagid, Bomboan, kada December. Yes, oo. Kada December amo ginang-ilang mo. Amo nang ba nila umulan, bumagyo, hindi lang magbagyo, ha? Pero amo na bla, maski maglain ng tiyempo ya, masimbang gabi gid, no? May mga amo gid sina iya, Bombo Carla. Kay ti subong ho, ikawalo na ini adlaw. Ikawalo na kadlaw, so buwas last na lang.
Yes, sakto gid was nga adlaw Sabado apet sa 24 December 24, 2022 last day na lang sa nga simbang gabi o kon misa di Aguinaldo Bomboan. So halos tanan diri kung lataon naton tanan yung mga kasimbahanan diri sa syudad sa Bacolod bisan pagay sa Negros Occidental yung mga kasimbahanan Bomboan buta gid Puno, no. Puno gid ang mga kabataan gani kung ara sa gwa ginapasulod gid nino kay di ang purpose is masimba gid hindi lang niya magtambay kundi magsimba gid Bomboan. Oo, amo gani man. So kanami gid no. So subong yang aga again sa mga kabombo naton idulong naton ni sa inyo live ining Misa di Aguinaldo simbang gabi sa Triumph of the Holy Cross Parish Church no sa Barangay Estefania. Yes, sa Bomboan, no, ti Madam Mugidria sang nagapadulong kag nagasimba. So Bomboan, ang aton sinisubong nga celebrante amo si Reverenda Father Rafael Baha Bomboan. So kagaina mayari ini sila first diri nga misa di Aguinaldo amo ng 3:30. So si Father Perez tuya ang nangin celebrante subong si Father Baha naman Bomboan. Gabulos-bulos lang sila nga duwa no. Yes, gabulos-bulos sila. So amo na ato naman so karon nga pagabantayan kuno naman niya mangin mensahe no ni Reverend Father Rafael Baha sa atong tanan Bomboan. So susubong ti ari na gamat-amat na gini no kay ti doon nagatulo-talithi pero ano lang gid malaka-laka ang pagtulo lang gid sa nga ulan. So kabay pa nga hindi na magulan Bomboan. I think iban diri nagasimba no kag wala sang atop bala Bomboan. So kami pa nga hindi na lang ni magdamol nga ulan Bomboan. Oo, pero in fairness naghulaw gid yan no? Yes, naghulaw gid siya. May time gid nga magpadulong. Pwede makapadulong ato sila nga makauturan sa tanan nga mga kasimbahanan Bomboan. Oo, so amo na no sa mga kauturan naton pero ti subong niya pwede na lang gid kamo no sa upod sa amon sa through online kung alang-alang man gid kamo magkadto iya sa simbahan no through online diri sa aton sa Bombo Radio Bacolod sa radyo or mas marami no sa Facebook, sa YouTube naton, sa Facebook naton sa Bombo Radio Bacolod kay para makitaan man nila, mabatian mo, makitaan mo pa, Bombo Carla. Sakto gid Bombo do parehas na nga nagasimba kagid sa simbahan no kay may iban Bomboan nga laing gid ako no kung ara sa simbahan. Pero pwede bisan diin, pwede kaya ka pangamuyo Bomboan. Tigali kating iba naton nga mga kauturan ili na balakaya. So kita mismo no himo sang paagi para sila mismo makasimba Bomboan. Okay, diri subong nga Bomboan sugod na diri ang Santos nga Misa. Okay, sige Bombo Anthony, no? Sugod na ang aton iya nga Santos nga Misa sa Triumph of the Holy Cross sa Barangay Estefania, driyas aton sa may syudad sang Bacolod. So standby ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo sining pagsugod sa Santos nga Misa sa Misa di Aguinaldo. Ikawalo nga adlaw no sa aton nga mga kauturan. Mrs. Eden Darato, Mr. and Mrs. Joper Roy Pangadiban, kag Mr. and Mrs. Hector Hamiana. Palihog magtindog ang tanan, kag aton sugalawon ang Ginoo sa persona sang iya ministro.
Sa ngalan sang Amay, kasaanak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ag paghidait sang Dios nga Amay, kasang aton Ginoong Hesukristo, yara sa inyo tanan. Kagyara man sa imo. Bilang lawas ni Kristo, ang simbahan gintugyanan nga mangin maabi-abihon sa tanan. Gintawag nga mangin simbahan nga nagapakigbahin kag nagabuylog para sa aton mga Kristohanon nga katilingban. Agud mapasanyog sang pag-alagaray sa tagsa-tagsa kag pagbuligay sa katilingban. Gani mga utod, agud mangintakos kita karon sa pagsaulog sini mga balaan nga misteryo, aton karon kilalahon kag hinulsulan ang aton mga sala. Tanan kita, nagakumpisar ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kag sa inyong mga utod kay nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat o sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampa ko sa ta Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles ka mga santos. Kag sa inyong mga utod, igampon ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maluoy sa aton ang Dios nga makagagahom sa tanan, kag sa napatawad ang aton mga sala, tutuyan kita padulong sa kabuhi na wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa duta pagitan, sa duta pagitan sa mga taong may maayong kabubuto, ginadayaw ka namon, ginapangimbulan ka namon, ginasimba ka namon, ginaimaya ka namon, ginapasalamatan ka namon. Sang akong maya, Ginoong Diyos, Hari sang langit, Diyos sa may makagagak sa tanan, Ginoong Hesukristo, ang Cordero Santos, pagsamahan. Kaya sa Diyos, kaya sa Diyos, kaya sa Diyos sa kahitaasan.
Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kataasan. Ikaw lamang ang santo kaligtas. Ikaw lamang o Yesu Kristo ang imoong upod sa Espiritu Santo sa kaligtaasan. Diyos sa mayaman, Diyos sa mayaman, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaligtaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kaligtaasan. Mangamuyo kita o makagagahom kag walay katapusan nga Dios samtang nagahilapit na ang pagkabunag sa imo anak bilang tawo. Pamating amon na painubuson nga pangamuyo agud makilala namon ang kaluoy sang pulong nga nangintawo pag sa Birhen Maria ka nagpuyo upod sa amon. Ginapangayo namon ini sa imo pag kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi ang nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Maglingkod kita tanan. Pagaamanon ang adlaw sang pagkaris sang Ginoo, paagi sa isa ka manugbalita nga magapabalo sang iya kasugtanan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Malakias nga propeta. Ang Ginoo nga makagahom ng siling. Magapadala ako sang akon manugbalita nga magaaman sang dalan para sa akon. Dayon sa hinali ang Ginoo nga inyo ginapangita magaabot sa inyo templo. Ang manugbalita nga inyo ginahandom nga makita magaabot kag magabantala sang akon kasugtanan. Pero sino bala ang sarang makaagwanta sa sadto nga adlaw kung mag-abot siya? Sino bala ang mabuhi kung magpahayag siya? Mangin kaangay siya sang maiso nga habon o kun sang kalayo nga nagatunaw sang metal. Mag-aabot siya sa paghukom kaangay sa mga platero nga nagapapuraw sang pilak kag bulawan. Ang mensahero sang Ginoo magapapuraw man sa mga pari agon magapadala sila sa Ginoo sa nagakabagay nga mga dulot. Dayon ang mga dulot nga pagkadalhon sa Ginoo sa mga tao sang Juda kag Jerusalem mangin kahamutan sang Ginoo subong sang una. Pero sa wala pa mag-abot ang dako kag makakulugbat nga adlaw sang Ginoo, ipadala ko sa inyo si Elias nga propeta. Pasag uli niya ang mga ginikanan kag mga anak. Kay kun hindi mag-aabot, ako kag laglagon ko ang inyo pungsod. Ang pulong sa Diyos. Salamat sa Diyos. Magtindog kamo, kag magbayas ang inyo mga ulo, kaya ang inyo kaluwasan malapit na. Magtindog kamo, kag magbayas ang inyo mga ulo, kaya ang inyo kaluwasan malapit na.
Tuloy ako sa imo mga dalan o Ginoo, ipakilala manini sa akon. Tuloy ikaw sa pagkabuhi, sunod sa imo kamatuoran. Kay ikaw ang akong Diyos, nga nagaluwa sa akon. Sa tanang nga tion, nagasalig ako sa imo. Magtindog kamo, kag magbayaw sa inyo mga ulo, kaya ang inyo kaluwasan malapit na. Ang Ginoo matarong kag maayo, ginatudloan niya ang mga makasasala. Sangdalan nga ila pag-aagyan, ginatutuyan niya ang mapainubuson sa matarong nga dalan. Kagiya sila ginatudloan sa niya kabubuton. Magtindog kamo, kag magbayaw sa ninyo mga ulo, kaya ang inyo kaluwasan malapit na. Sa gutom, tiyaging tutuyan, ang tanan nga nagatuman sa iya kasugdanan, kag mga kasuguan. Ang Ginoo sang tanan nga nagatuman sa iya kag ginatudloan. Niya sila ang iya kasugdanan. Magtindog kamo, kag magbayaw sa inyo mga ulo, kaya inyo kaluwasan malapit na. Magtindog kamo, kag magbayaw sa inyo mga ulo, kaya inyo kaluwasan malapit na. Kag sagsaran nga bato sa iglesia, kare kag luwas ang tao nga imo ginimo gikan sa yapo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo sano kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Karon nagabot na ang tion nga inugbata na ni Elizabeth. Kag nagbata siya sing lalaki. Ang iya mga kaingod ka mga paryente nakabati o daw ano kadako ang kaluoy sang Ginoo sa iya. Kaya kinalipay sila upod sa iya. Sang balo ng kaadlaw ang lapsag, nag-abot sila sa pagsikumsidar sa iya. Kuntani hingalanan nila siya nga Zacarias, nga amungalan sa iya nga amay. Pero iya iloy nagsiling, hindi, pagahingalanan siya kay Juan. Nagsiling sila sa iya, pero wala kagid sing paryente nga mo inaangalan. Dayon nagsinya sila sa iya amay sa pagpamangkot kung anong iyaluyag nga ipahingalan sa bata. Nagpangayo si Zacarias sing sulatan
kag nagsulat. Hingalanan siya kay Juan. Natingala gid sila tanan. Sa gilayon, makahambal na liwat si Zacarias, kag nagdayaw siya sa Dios. Ang ilang mga kaingod hinadlukan gid, kag ang balita na hanungod sining hitabo, naglapnag sa tanan nga makabakuluran sa banwa sang Judea. Ang tanan nga nakabati sini nga mga hitabo, nagpamalandong kana pamangkot, mangin ano ayhan ini nga bata. Kay maathag nga gahom sang Ginoo yara sa iya. Mga utod ang ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesukristo. Mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo, hinigugma ko nga banwa sang Dios. Maayong good morning sa inyo tanan. Kag sa liwat, aton man tamyawon sang maayong aga ang aton nga tupad. Good morning. Kag of course ginatamyaw ko man kag ginabi-abi ang mga utod naton nga naga join sa sini nga celebration via Facebook Live sa homepage sang aton nga parokya, Triumph of the Holy Cross. Kag subong man, ginatamyaw ko man sang maayong aga ang makauturan naton nga nagapamati no sa ilang mga balay, sa ilang puluyan, sining Santos nga misa sa estasyon sang Bobo Radio. Naka-live kita subong no. In fact, ang aton nga kora paroko si Father Francis ay nga kwato nagapamati gid no sa sining nga Santos nga misa. So sa mga utod naton dala sila mga puluyan, mayong aga sa inyong tanan. Mga utod, today is December 23. Sa buwas nga adlaw, Disyembre 24, sa gabi, pagasaulugon tana ang bisperas no sa kapistahan sang pagkatawo sang aton Ginoong Hesukristo. Siguro by this time, busy na gid kita kaayo sa pagpreparar sa kaugalingon naton, sa pagsaulog naton sang Paskwa. Siguro kadamon ra sa ginahimo in preparation sang pag-abot sang aton manluluwas sa iyang birthday. This reminds me sang isa ka istorya. Isa anay ka adlaw, bisperas sang Christmas, may isa ka nanay, upod yung iyang 6 ka tuig nga bata, naghingagaw pa pangumpra sa grocery store, no? Manog-close na ang grocery, tapos naghingagaw din sila. Di kay bisperas sang Paskwa, pagsunod nila sa grocery, puno-puno sing tawo, kay may mga sale pa, no? May mga discount. Pagkakita sang bata nga puno-puno ang grocery sang mga tawo, hinadlukan din siya, nakulbaan kay first time sang bata nga magsulod sa grocery store. Pero ang nanay, iyagin assure iya nga bata, hambal niya, yato, hindi ka magkahadlok, don't worry, ardi si nanay tupad mo, ardi si nanay upod mo, di ta ka papabayaan. Kapyot lang sa kamot ko, no? Kapyot lang, kay hindi agad maano. Well, nagalibot ako, panguha sang grocery, pangumpra, kapyot lang sa kamot ko, hugot gid uyat, no? Pagod di ka badula. Later on ang nanay, damo na sang grocery na kaptan, wala tuuna, no? Pero sa gyapon tapos grocery kay kadamo sang discount, kadamo sa mga sales, kadamo sang balaklon. Sang uli wala na kaptan ang bata siya kamot kay puno na sang grocery, iya duwa ka kamot. Hambal siya nga bata, yanak, budlayan ka na magapyot, o di sige, kapyot sa akon palda, no? Uyat lang da, no? Uyat lang sa palda, kung kaya hindi agad maano, I assure you, hindi ta ka pagpabayaan. Uyat lang hugot. Sus ang bata kapanginyadi man sang uyat, no? Duwa kamot gid ga uyat sa palda sang nanay. Sang ulihi, nawili na ka pangumpa ang nanay. Sang uli na talupangdan niya, nga ang bata, way nga siya tupad, nadula na. No? So sinulbaan ang nanay, hinadlukan gid siya. Sang ulihi o sa hinali, sa speaker, may page, hambal sa announcer, ginapanawagan ang nanay, sining bata nga lalaki, nga nag-edad sang 6 ka tuig, nga may ginakaptan nga, o may ginauyatan nga palda nga kolor pula. No?
palihog katulang rin sa information kaya rin siya din nagahulat, no? Sa panginyadi, kapyot sang bata sa palda sang nanay, pero di siya madula, no? Nakalaubahan ang nanay. Mga utod para sa akon, ining Pasko, no? O ining Christmas, this coming Christmas, ang maning panawagan sa Diyos sa aton. Mag-uyat man kita sa iya nga kamot. Hugot nga pag-uyat, agud hindi kita madula. Kay ang Ginoo naton mag-aabot gid. In fact, nag-abot na siya para sa aton tanan more than 2,000 years ago. Kay sa gihapon mag-aabot siya. Gani uyat lang kita sa kamatuuran nga ang Dios Emmanuel mag-aabot siya kag kaupod siya naton agud sa pagdala sa aton sing kasanag. Mga utod sa sining ikawalo nga adlaw sang aton misa di Galyo, ang aton tema nagasiling ang pagkatinugyanan kag ang maabi-abihon nga simbahan, stewardship and a welcoming church. Mga utod, dumdumon naton, no? Nga sang pagkari sang aton Ginoo, why siya nagkari para sa mapinili lamang nga mga tawo? Why siya nagkari para sa mga particular lamang nga grupo o kon rasa o lingwahe nga mga tawo? Si Jesus nagkari para sa aton tanan. Ang iya nga pagkari hindi exclusive but inclusive, but sa lingon para gid sa tanan. Ginabi-abi kita ni Jesus, gin-welcome niya kita, tugod kita tanan, pinalangga niya. Mga utod, amo ni man ang uyatan naton nga kamatuuran. Amo ni ang aton kaptan nga kamatuuran. Nga ang Diyos naton para sa tanan. Hindi lamang para sa mga individual nga ginpili niya, hindi lamang to a particular group of people, but para sa tanan. Ang Diyos naton nagkari para sa tanan. That's why bilang mga gintugyanan o tinugyanan sang aton simbahan mga utod, dapat may maabi-abihon man kita nga panimuot, a welcoming attitude, ng aton pag-alagad, ang aton paghigugma, ang aton nga paghatag sa aton tugalingon, hindi man para sa mga pinili lamang nga mga tawo, but para sa tanan. Dapat ang panimuot naton maging inclusive, but sa lingon, wala kita sa may gina-exclude, wala kita sa may gina-limit, wala kita sa may gina-iban, no? But para gid sa tanan, kasubong sang aton Ginoong Hesukristo. Kag bilang welcoming church, gina-imbitar kita sa pagpamati to those who are muted and voiceless people in our society, in our family, and in our church communities. Kasubong ni Zacarias sa aton ebanghelyo, there are those who might have been muted or silenced, but in their muted silence, possess what is true. That's why mga utod, kinahanglan naton nga magpamati. Dapat ang aton nga panimuot hindi wala nagadala sang pagbinahin-bahin, hindi exclusive but inclusive dapat permi. Kaya amo ini ang tinutuyo sang aton Ginoo nga gintipon niya kinatanan nga iya nga mga panong way sa maging siparar, way sa maging exclude, kay tanan kita may special gid nga panimuot o may special gid nga lugar sa tagipusoon sang aton mahal nga Ginoo. Kasi sining ikawalong adlaw sang aton nga misa di Galyo, ginpadala naman liwat sa aton si Juan Bautista, ang istorya sang pagkatawo ni Juan Bautista. Agud mangin model naton sa patagman sang panimuot naton nga maabi-abihon. Nabatian naton the story of the birth of John the Baptist. Mga utod, para sa akon, ining istorya sang pagkatao ni Juan Bautista o ang kabuhi ni Juan Bautista, may mga matahong nga lessons nga ginahambal sa aton.
Lessons from the story of the birth of John the Baptist. Ano ayan ini nga mga lesson? Number 1, nga kasubong ni Juan Bautista, kita man mangin maisog, be courageous, no? Balaan naton nga si Juan Bautista was afraid, no? Why siya nahadlok sa paghambal to speak truth bisan pa sa mga otoridad sa iyang panahon, bisan pa nga initanan ginbayaran niya sa iyang kabuhi. The decision to call out Herod for his sins put him in prison and eventually cost him his life. Mga utod, si Juan Bautista nangin maisog sa pagdampig sang kamatuuran kag pagpamatok sang sala sa iya nga panahon. Mga utod, bilang hangkat sa aton, there are times when it is also important and appropriate for us to speak up, nga maghambal man kita sang kamatuuran, kag magdampig sa kamatuuran. Dumduman ko pa, hambal ni Saint Francis de Sales, hambal niya, evil triumphs in this world because of few good men doing nothing. Ang kagarukan, kag ang kagamo, katabo sa kalibutan. Tungod tani sang may maayo man nga mga tawo, apang nagapabili lang nga nagahipos, kag pabilin nga wala sing may ginahimo. Mga utod kasubong ni Juan Bautista, ginatawag man kita nga mangin kaisog, be courageous to speak the truth and to defend the truth. Ikaduwa, mga utod, si Juan Bautista sang siya nagpangabuhi na nangin mapainubuson siya. I think amo man ni ang mensahe ni Juan sa aton sa matag adlaw nga tanan, be humble, mangin mapainubuson kita. Mga utod, si Juan Bautista may isa lang gid ka ginobra to prepare the way for Jesus. And he doesn't allow himself to get bogged down in building his own kingdom or making sure that he stays the center of attention. Si Juan Bautista, damo man siya fans during his time. Damo siya sa mga nagapalangga sa iya. Pero ginsituate ni Juan Bautista, nga hindi siya ang mga center sang attention sang mga tao. That's why gin-summarize niya ang iyang pagpangabuhi sa paghambal niya, he must increase and I must decrease. Buot sa lingon, si Juan Bautista nagpabilin nga mapainubuson sa pihak sa iyang pagkataniyag, sa pihak sa iyang pagka-famous, sa pihak sa mga madamo nga mga tawo ang nagapalapit sa iya. Hinigugma ko makauturan, amo mani ang panawagan sa aton, be humble in everything that we do. Be humble in everything nga may ara kita, kag anuman nga may ara pagid kita. Maging mapainubuson kita, kay after all, anuman nga may ara sa aton, hindi man na aton, gintugyan lamang sang Dios sa aton tanan. Ikatlo, I believe si Juan Bautista nagahambal sa aton nga mangin obedient man kita sa plano kag panawagan sang Dios. Si Juan Bautista during his ministry, nagtudlo siya sa mga tawo sa pagbalik sa matadlo nga dalan. Gintudloan niya sila sa paghinulsol to repent for the coming of the Lord. Mga utod, hindi inilawglahog nga obra, mabudlay ini nga ulobrahon. Pero si San Juan Bautista nagpabilin nga faithful. We all know how hard it is today to talk about repenting and penance. And I'm sure it wasn't easy also back then during the time of John the Baptist. But nonetheless, si San Juan promptly undertook the task, not because he wanted to or because he thought it would be easy, but because God commanded him to do. Mga utod, si San Juan Bautista,
sa piyak sang kabudlayan siya nga misyon, nagpabilin siya nga faithful, nangin obedient siya sa panawagan sang Dios. Para sa aton o para sa akon, ang maning hangkat subong sa aton, nga ining panahon sang Adbyento, magdala sa aton sa isa katagipusoon nga mapa-inubuson. I remember, ang amon rector sa seminary, nagahambal ka, naga-remind gid permi sa amon, nga obedience is better than sacrifice. Mga utod, bisan nano pa nakasimba naton adlaw-adlaw, nano pa nakaluhod-luhod naton, pila pa ka novena ang ginapangamuyo naton, kung hindi ini magdala sa aton sa pagkamatinumanon or obedience, ina mga sakripisyo naton manginwala sing pulos. Because obedience is better than sacrifice. Dapat ang pagsimba naton, ang mga sakripisyo ginahimo naton, magdala sa aton sa isa katagipusoon nga mapainubuson kasubong ni San Juan Bautista. Kag ikaapat kagatapusan, kasubong ni Saint John, we need to be zealous also in doing God's work. Nakita naton nga si San Juan o si John the Baptist was very enthusiastic and motivated to preach the kingdom of God. Grabing iya kalipay. Every time ginahimo niya ini, he was very enthusiastic. He was very motivated to preach the kingdom of God. Para sa akon mga utod, kasubong ni John the Baptist, we need to have also that burning desire to preach the gospel to the world. Kasubong ni San Juan, ginatawag man kita sang aton simbahan nga to have that desire sa pagbantala sang mensahe sang ebanghelyo sa diin man nga patag ginatawag kita sa aton pamilya, sa aton komunidad, kag labi na gid sa aton simbahan. Mga utod, as Catholics, we must make God's work as our top priority. Though there are a lot of things that may distract us from our mission, but we must have the vision and the heart to stay on course and never let anything come between God and us. Dapat wala sa may mag-distract sa aton, may mag-agaw sa atensyon naton sa paghimo naton sa mga buluhaton nga gintugyan sang Dios sa aton. Kag initanan nga mga lessons nga aton matun-an sa istorya sang aton ebanghelyo subong, dapat magdala sa aton sa isa ka realization nga bilang tinugyanan sang aton simbahan, dapat ma-develop man naton ang isa ka panimuot nga maabi-abihon kasubong sang aton Ginoong Hesukristo, kasubong ni San Juan Bautista. Mga utod, sa nahambal ko na, ang Christmas hindi lamang para sa pinili ng mga individual, not only for a particular group of people, but ang Christmas, ang gugma sang Dios para sa tanan nga katawhan sang Dios. Kay ang gugma sang Dios wala sang pili, wala sang boundary, wala sang kondisyon. Magpalangga ang Dios para gid sa tanan. Dasoy ang simbahan naton isa ka simbahan nga maabi-abihon, kaya mo ang mission sang aton simbahan nga tipunon kinatanan nga iya nga mga panong kasapatag sang aton pagkami abi-abihon, kabay mangin role model naton, mangin modelo naton si San Juan Bautista sa patag sa paghimo naton sa mga hilikoton nga gintugyan sang aton simbahan sa aton tanan, and at the end it will develop in us a welcoming attitude kasubong sang aton Ginoong Hesukristo. So amo ni mga utod ang kamatuoran or the truth nga dapat naton kaptan, nga dapat naton uyatan, nga dapat naton sandigan. Malapit na lang mag-aabot ang aton Ginoong Hesukristo, kabay maabtan niya kita nga bilang mga iya sulugoon, nagaaman kita, nga nagapreparar kita sa pugalingon naton
pagi sa paghimo sa mga hilikoton nga gintugyan sang Dios nga himuon gid naton. Kabay mahal naton nga Dios magbendisyon sa aton tanan. Amen. Magtindog kita tanan. Mga utod, ang mag-asawa nga Elizabeth ug Zacarias nagpakigbahin sa dako nga plano sang Dios sa pagluwas. Gani mga muyo kita sa amay nga nagasiling, patubua kami sa pagpakigbahin o Ginoo. Patubua kami sa pagpakigbahin o Ginoo. Agod ang simbahan magguyok sa tanan nga mga tumuluo sa pagpakigbahin sa dako nga misyon nga ginbilin sang Dios. Mga muyo kita. Patubua kami sa pagpakigbahin o Ginoo. Agod ang tanan nga may awtoridad sa gobyerno magkilala sa kinahanglanon sa katawhan dira sa ilang masunson nga pakigbahin sa kabuhi sa mga tao. Mga muyo kita. Patubua kami sa pagpakigbahin o Ginoo. Agod ang tanan magtubo sa pagkabalaka sa isa kag isa. Agod magpabilin sa kalibutan ang gugma kag kaluoy nga dala sang aton ginapaabot nga manluluwas. Mga muyo kita. Patubua kami sa pagpakigbahin o Ginoo. Agod ang tanan nga nalisdan kag nakulangan makaangkon man sang kasulhay sa kabuhi paagi sa mga pagpakigbahin sa pagtamod sa ilang mga kinahanglanon. Mga muyo kita. Patubua kami sa pagpakigbahin o Ginoo. Agod ang tanan nga nagtaliwan nga may pagtuo mahiusa na sa katiligban sa mga santo sa langit. Mga muyo kita. Patubua kami sa pagpakigbahin o Ginoo. Kag sa hipos lamang aton karon ipahayag sa Dios ang aton kaugalingon nga mga pangamuyo. Amay sa langit, ihatag sa amon ang imo anak. Kay siya amon ginakinahanglan, agod sa pagbago sa amon kasakalibutan. Siya amon ginasalig, sa iya amon ginasalig ang tanan namon nga paglaom, karon kasagihapon. Amen. Maglingkod kita tanan para sa aton halad.
Magpangamuyo ka mga utod agud niyang akon tagid na sakripisyo kahamutan unta sa Dios amay makagagahom sang tanan. Batunan unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot sa kadayawan kag sa kahimayaan sang iyang ngalan sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo nga amon Dios itugot nining sakripisyo nga imo ginhatag nga manging lubos nga pagpahayag sang pagsimba sa imo simbahan magpalig-on sa amon sa imo paghidait agud masaulog namon sing may mahidaiton nga kasing-kasing ang palaaboton nga pagkatawo sa amon manluluwas nga nagakabuhi nga nagahari sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Nagpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay gid. Takos kag angay gid igong mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon gastanan nga tuog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo santos nga Amay. Gamhanan kay walay katapusan nga Dios pagahi Kristo nga amon Ginoo. Ang iya pagkarigid bantala sa mga propeta. Ang iloy nga ulay naghulat sa iya di masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala siya pag-abot kaya nagpakilala sa iya sangyari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagpuno sa amon sing kalipay sa tunagaaman kami sa pagselebrar siya nga pagkatawo. Agud na kung nagbalik siya liwat, iya kayo makita nga nagapulaw, nagapangamuyo, nga nagadayo sa iya sa dako nga paghinugyaw. Gani upod sa tarang nga mga angheles, nagaamba kami sa isa lamang katingog nga nagaasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo tuburan sa tanan nga pagkasantos ganay padala yung Espiritu. Sa pagpasantos sila mga dulot agud mahimo ini para sa amon. Nga lawas kadugo sa amon ginamit sa Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon naging bato siya kinabubuton. Iyagin kuha rin pamiyak-piyakan tinapay nagpasalamat sa imo. Kay naging panagtag siya magitutunan nga nagasiling magkuha kabutanan ka magkaon sini. Kini imong akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon nga gikuhang kalis nagpasalamat siya liwat kay naging palibot nga kalis sa iya magitutunan nga nagasiling magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis kini among kalis sang akong dugo ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasultanan gigaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himo ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani ho amay among ginahalad sa mong tinapay sang kabuhi at ining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog na mo sang handumanan sa pagamatay ka pagabanhaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay kami ginkabig ka mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo mapaiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kadugo ni Kristo. O Ginoo dumay mo simbahan nga lapnag sa bugos ng kalibutan. Himbita siya sa paghigugma. Upod sa Santo Papang si Francisco, sa unobispong si Patricio,
kastanan ng makaparian. Dumduma man ang mga sakop, siliyamon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga babanhaw sila. Dumduma man ang tanang nga nagkalamatay sa imo pagkaabian, batunas na sa pagtanaw sa mahimayaon nga nabong. Kaluuliman kami, ngayara diri karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw ka maghimaya kami sa imo. Upod sa Maria Berhen Eloisan Dios, upod sa San Jose iyang abana, upod sa mga apostoles, kay San Sebastian, kag tanan nga mga santos nga napahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya dara sa iya, ginahatag sa imo Dios, amay nga makagagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Tungod naging sugo sang aton manluluwas, mga muyog itakaron si may dako na pagsalig. Amay namon, ngiyara ka sa mga langit. Padayaw ng imong ngalan. Umabot sa amon imong ginharian. Matuban na imong pagbuot dari sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sa kanon namon sa matag adlaw. Patawaran mo kami sa mga sala namon. Siling ginapatawad namon ang manakasala sa amon. Kadili mo kami pataog sa panulay, hinunoo lawason mo kami sa kalaon. Lawason mo kami o ginawas tanan nga kalautan, hatay kami sa paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad malawas kami gihapon sa sala, kagpaligo na kami sa tanan nga mga palabigban. Sa tanaga paabot kami sa bulahan nga daw nga magdalauman, nga mag-abalik si Jesucristo ang amon maluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya, sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang paghidait na bilin ko sa inyo, ang akong paghidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan, kasunod sa imo ginsiling, hatagi sa paghidait ka pag-iusa, ikaw nagakabuhi ka nagahari, sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Pagyara man sa inyo. Mga utod, maghatagay kita sing tanda sang paghidait. Mga utod yari si Kristo, ang kordero sa Diyos nga nagawala ng salasang kalibutan. Bulahan kaya tanan nga ginadapit sa bangkete sang Ginoo. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an. Apang init lang lamang sa kapulong, kag magaayo ang akon kalag. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa
pagbunga sang akon pagtuo sa imo. Kay sa matulong nga dalan sang akon kasalanan, ikaw ang nalipatan kag akon gintalikdan. Sa makaluluwas na badas, ipakita sa akon ang matuon nga biton, ako na makagiya sa akon pagpalakaton.
mga muyo kita. O Ginoo, itugot nga imo kapatawaran kag paghidait sa mga ginpakaon mo sa langit nun nga mga bugay. Agod nga sa pag-abot sa imo hinigog mga anak, magdali-dali kami sa pagsugalaw sa iya nga nagauyat sa nasindihan nga mga suga. Pinapangayo na mo nini sa imo paghihay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod sa kadali. Madamo gid nga salamat sa nag-sponsor kag nag-offer sa sini nga Aguinaldo nga mas. Pahibalo. Sa maluyag mag-offer sa adlaw-adlaw sang aton Aguinaldo, ginaagdagid kamo. Ang aton inughalad amo ang bugas, canned goods, coffee, Milo, and sugar, kag also noodles. Ang tanan nga ginpanghalad naton sa sini nga Aguinaldo, idugang naton sa pagpanghatag sa maabot nga gift giving sa Disyembre 31, 2022 sa aton mga kubos nga mga kauturan nga nagakinahanglan sang aton bulig. Madamo gid nga salamat. Mayong aga sa inyong liwat. Gusto ko lang i-highlight ang atong announcement. No? Kaysa for the last 8 days sa aton nga Misa de Gallo diri, kung makita ninyo, may mga tawo kita nga mga sponsors nga nagahalad sa ilang sarang nga mahatag, no? Para sa as their own way of offering. No? Ina nga mga offering naton mga utod, tipo na siya naton, no? Ginatipo na siya kay this coming December 31 maghihiwat kita sa gift giving, no? Tagida ipahatag naton, no? I-share naton sa mga labing kubos naton nga mga kauturan. Kay Christmas bala is the season of giving and sharing, no? So ang aton simbahan nagahatag sa aton sang oportunidad subong na magmangin maalwan. Buwas katapusan nga adlaw sang aton nga Misa de Gallo. Kung wala pa kamo naka-offer, tagaan ta kamo chance buwas na magmangin maalwan, no? Yes, it's your last day, no, to have that chance and opportunity na magmangin maalwan. So tomorrow, bring something nga mahalad naton sa mga imol, no, sa mga utod naton ng mga labing kubos. Kay sinang jutay nga ginahalad naton, ina mangin labing dako sa mata sang Dios, kinagid makahatag si dako kalipay sa mga labing kubos naton nga mga kauturan. Amen. So again, was no last day. Kag last day naman sang aton nga offering. I am appealing, nagapanokto ako sa inyong tagipusoon na magmangin maalwan kita sa subong nga panahon sang Christmas. Sa inyo tanan, napahibayan sa inyong santos nga misa, madamo gid nga salamat sa inyo tanan, pagpakatatong kagalingon. Ginapasalamatan ko man ang Bombo Radio nga nag-live coverage sa atong nga santos na misa. Pagpakan man natin sila, no? Magtindog kita tanan. Ang Ginoo yara sa inyo, kag bendisyonan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amay, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Mga utod, nahalad na ang santos nga misa, maglakat kita sa paghidait. Salamat sa Diyos. Mayong aga sa inyo tanan. Thank you.
Okay, sige. There you have it. Sa aton ni mga kauturan kag sa aton niyang mga kabombo sa subong iyang aga, no, ining pagpatigayon naman naton sang Santos nga Misa live iya mga kabinan, no, sa may Triumph of the Holy Cross sa Barangay Estefania Adria sa aton sa may siyudad sa Bacolod. So ika-8 day, no, ika-8 nga adlaw apisar nga nagainulan, but despite that, no, mga kauturan naton madamo pagidya sa gyapon ang nagsimba, nagupod sining Misa de Aguinaldo, and mga kauturan naton kadamo man nga nagaupod sa aton through online, no, sa mga kabombo naton. So nagaupod sa aton sa Facebook sa 630 kHz sa inyong sinitag sa iya ka mga radio dial or mangin sa aton iya nga YouTube, no, sa Bombo Radyo Bacolod nga account. Okay, sige, YouTube account naton. So balikan naton si Bombo Carla May Defensor dito iya sa may Triumph of the Holy Cross, no, sa aton iya nga mga kauturan kay ikawalo na ni kadlaw, was last na lang, no, last day sang aton iya nga pagpatigayon sang simbang gabi. Grabe, 9 days ini naton iya nga pag-cover, no, pagdulong sa inyo para ni sa aton tanan, para ni sa aton iya nga mga kauturan, especially ang hindi iya makatigayon nga makapadulong gid iya, no, sa simbahan. So at least, no, makasimbang gabi kita, no, kung na bangod sa aton trabaho or mabudlayan kita, or especially man ang mga utod naton, naman ang ginabal naton mga utod naton yung mga overseas Filipino workers, no, nga yara iya mga kabinan sa luwas sang pungsod. So, Bombo Carla, please go ahead. Yes, Bombo Ann, live kita. Sige. Okay, Bombo Carla. Bombo Ann. Yes, go ahead. Yes, sa Bombo Ann, live kita diri sa gihapon sa Triumph of the Holy Cross sa Paris Church sa Bombo Ann. Kagupod naton diri subong nga aga si Reverend Father Rafael Baha. So, Father, good morning. Good morning. Kag mayong aga man sa tanan nga nagapamati sa ilang mga puluyan sa sang stasyon sa Mubo Radio, no, sa pag-join sa aton celebration subong adlaw. Good morning sa inyo tanan. So, Father, na naman subong aton silinga mangin mensahe. Kay nabala before magmas, galantaw ko sang aton bilen, no, katahong. Kung na doon nasubuan man, kung nga doon nalipay man, because nabalang ang Diyos naton natao sa kapasungan, and it happened because there was no room available that time. So ang mensahe ko subong siguro this Christmas is, I hope hindi maliwat nga ang ginuotad naton mag-aabot nga wala man sang room nga available sa tagipusoon naton. Kabay buksan tang aton tagipusoon, tagato sang dako nga lugar ang aton Ginoo sa aton tagipusoon sa aton kabuhi, agud nga magtubok ita ka maghamtong sa iya nga grasya. So kayo wala gid sang room gid na Bombo ano daw mo ginang istorya kay ti sa subong tagaan gid naton sang room si Jesus Christ gid na Bombo an. So Father, 8th day, no? Panawagan mera ka dira sa inyo sa aton sininga mga kauturan. Tiya mo maging faithful lang itagyapon sa panawagan sa aton nga Ginoo nga himuon naton ng mga hilikoton nga gintugyan sang Dios sa aton agud nga sa gyapon makahatag kita sing kalipay, joy, no, sa malabing kubos naton nga mga kauturan. Yes. So Momoan, wala na ang naging mensahe ni Reverend Father Rafael Baha sa aton subong nga aga Bomboan. So Father, sige, thank you so much. Salamat man, salamat. Thank you so much, good Father. So Bomboan. Yes, salamat gid Bombo Carla. Bomboan, gikan diri, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor kag kay Reverend Father Rafael Baha, no, sang Triumph of the Holy Cross, no, sa may Barangay Estefania, Adria sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Sige, mapos kita iya mga kabiran for a while. Pagbalik ta, mga balita pa nato na, Adria sa aton iya nga palatuntunan. Dahil lang kita, standby.
Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluyas sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system, gani magadako man ang risgo nga makaangkon sa trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini mga ginakahidlawan sa mga pumuloy ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control, samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line. Sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya mga kauturan kay sa ato niya mga kabombo. Huwag naman kita iya manabilin nga tiyempo sa subong iyang aga. Kag sa liwat para sa ato niya Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 2 days to go before Christmas. Duha na lang gidya ka adlaw ang nabilin kag maga-celebrar na kita sa adlaw sang Pasko. Standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Maging kaupod ninyo si Bombo Zaldeford II kag Bombo Jaire de los Reyes. Sa gihapon sa liwat, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo! Bombo! Sa karon nga henerasyon, hindi malipod nga kabahin na sang aton nga kabuhi ang cellphones. Apang nakahibalo bala kamo mga kabombo nga makatugas sang kahalitan sa lawas ang mobile radiation. Una nga nakita ang malain nga epekto sang radiation sa lawas ng tao sadtong 1896. Pila sa mga common side effects sa sang exposure sa radiation ang ginalakipan sang pagtaas ang stress kag fatigue. Ang mga adults ang nagaka-eksperyensya sang mas mataas nga stress bangod sa epekto sang mobile radiation kag ini ang mahimo magresulta sa pagsaka sang kolesterol, blood sugar, kag risgo sa cardiovascular. Ini ang makatugaman sang hindi maayo nga kalidad sang tulog. Masami nga makita ang